Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Personal nga magapadulong sa Central Office ng Department of Public Works and Highway ang Assistant District Engineer sang DPWH District 5 aguto si sao ng update sa ginaligar nga mga ghost projects ang tatlo ka mga kompanya sa San Carlos City. Kay na nagpadulong man kay nagsapol sa alkalde sa San Carlos City ang tiglawa sang DPWH NIR kag sang 5th Engineering District kag gintalakay ang isu sa ghost projects. Sa interview sang Digicast Negros kay Engineer Juan Alfonso Horbina, ang 5th Engineering District Head on official travel sa karon ng iyang Assistant District Engineer nga si Pedrito Bautista. Ang iyang instruction sa iya amo nga magkuha sang update sa flood control project sa San Carlos City nga nagalakip sang 77.5 million pesos nga flood control sa Andoon River sa poblasyon nga iya ka EKC Construction and Aggregates gikan La Trinidad, Benguet. 77.3 million pesos nga flood control sang Higalaman River sa Guadalupe. Gaya naman sang Jaben General Contracting Engineering Services ang Baguio, Benguet kag 151.5 million pesos nga flood control sa Palampas River sa Barangay 1 nga iya sang APO General Construction sa Mountain Province. Patag ni Urbina, nagsulat si Maria Victoria Gregorio, Director 4 sang Procurement Service sang DPWH Central Office kay Mayor Renato Gustilo para maghingyo sang confirmation bahin sa authenticity sa mga documents nga na-issue angon sa tatlo ka mga flood control projects. Suno kay Urbina, nga pa-upgrades o kung nagpa-upgrade sang ilang nga PCAB o kung Philippine Contractors Accreditation Board license ang tatlo. Sa amo nga proseso, pila sa mga ginapasubmit sa mga contractors ang nahuman kag mga ongoing projects nila. Kag nalakip sa listahan nga nasubmit amo ang listahan sang ginasiling projects nila sa San Carlos City. Damlag pa, ginpatawag ni Gustilo ang DPWH. Ginsiling ni Horbina nga wala man sa ilalistahan ang natungdan nga mga contractor. Naging na si Gustilo sa pagpangusisa sa National Bureau of Investigation sa ginasiling nga mga ghost projects kay wala labot nga hindi accredited sa LGU ang mga contractors. Ginaligar man ni Gustilo nga ginpeke pa ang iyang pirma. Ang order of series is sige official travel na dahil until may result nga makuha sa kuha na. Contractor din kay kinanglanon na binato no. Oo. Bali from your end, para ma-settle man ang tanan, sir, kag may klaruhan ang tanan. Oo. Motulinaw lang na mo, no? So, iniya, i-focus lang naton ining tulo ka contractor nga gin-allege nila. So, gin-pa-verify. So, muna, hindi na tuod kag why such project nga na-implemented sa ila. May na-implement, hindi ila. Okay? So, damo gid nga salamat. Sa isa kay gayong pagkadtunod din to set the record straight. And again, I would like also to tell the people of San Carlos, ini nga project nga na-implement sa DPWH sa flood control has nothing to do with deep flooding.